Kag para naman sa ato nagapangunang balita, mga kapuso, ginkumpirmar sa mga himata ni Grace Prodigo Cabrera nga siya ang ikaapat nga Pilipino nga casualty sa nagaluntad nga kinagamo sa pungsod Israel. Sunod sa impormasyon, yung ginpalabot sa Overseas Workers Welfare Administration o kunuwa siya pamilya sa Barangay Burak, Maasin, Iloilo si Grace ang nakilalaan pinaagi sa iya fingerprint. Apang iya bangkay ang natalana pa nga i-identify sa iya utod dito sa Israel nga si Mary June. Samtang isa pagid ka OFW nga taga-Haniway, Iloilo nga ginakabig man unsafe sa Israel. Base sa impormasyon nga nabaton sang Peso, Iloilo, naka-evacuate ni ini apang hindi pa mahibaluan kunyara ini sa border o kun sa Gaza Strip. Sa datos ng Operation Bulig Ilonggo Migrants Desk, 207 na ka mga OFW nga nagatrabaho sa Israel ang ila napakig-angutan kag wala sang may nagpabutsyag nga magpauli sa pungsod. Consider lang nandaan ay not safe, no? Kaya nagin-evacuate mo. So hindi mo manaan kung diin nga halin nga lugar sa Gaza o kung sa border, kung sa kagindara ko sa diin nga lugar man specific sa Israel. So nahambal ko man ang Peso Manager